Mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bisan ako amuman silang natabo. Daw nalimtan ko nga ari ako diri sa kalibutan ninyo. Tungod sang amo nga kahumot. Maayo lang kayo nakita ako ni Sator. Kagin pasimot niya sa akon ang mga sinanlag nga bunga sang kape. Gani na dula ang amo nga kahumot sa kaisipan ko. Kag nagbalik ang akon husto nga paminsaron. Lira anak, nagapati ako nga masarangan mo nga proteksyonan si Sotelo. Nga hindi na kinahanglan nga maggamit pa sang kusog o kon puwersa. Tugod hindi pa niya ina masarangan. May, paanong siyap ko, tay? Hindi ko na makadtuan. Idi man sa amo sina anak, makakadto ka gihapon. Apang ina lang ugaling, limitado lang anay ang oras. Ang importante nga mabuhi si Sotelo. Basta makakadto na ako sa shop ko, pila ka beses sa isa ka semana, okay na ina sa akon, tay. Ina lang ugaling anak, may jutay lang nga risgo. Sigurado ka ba nga buhaton mo ina anak? Sigurado ako, tay. Matuod bala, Lira? Makasalig ka, mahal nga hari. Protektahan kong imo anak sa kutob sang akon masarangan. Kag kung mabaskog na siya, kag makasarang na siya nga magpangapin sa iya kaugalingon, amo ugaling ang pagbiya ko sa iya. Oh, Lira, madamo ugid nga salamat. Apang may isa ako ka kondisyon. Bay, kondisyon? Ano ina, Lira? Magpasugot ka nga bulngon ko ikaw, bisan isa lang ka bes. Lira? Ba, madamo ako sang manugbulong sa palasyo. Mahal nga hari, pasugti ako, bisan makaisa lang. Nakita ko nga kalapsi sa imo eh. Kag medyo kiwi na ang nawong mo. Resulta ina sang maaksidente ako. Kag hindi na ina mabulong pa. Palihog. May buhaton nga ako sa makadali sa imo. Mahimo bala? Subong na? Oo. Sugot ka bala, mahal nga hari? Oo, sige. Kung para sa akong anak, nagapasugot ako. Salamat. Madali lang ha. Kay kuhaon ko lang ang dugos nga idapat ko sa imo. Mahal nga hari, ari na ako. Ba? May ginabit-bit siya nga tatlo ka magagmay nga botelya. Imna na ini palihog, mahal nga hari. Oo, sige. Abi. Pagkatapos mo nga mainom, ina, magigda ka diri sa kama. Ari na,
nagahigda na ako, Lira. Sige. Kay may buhaton ako sa paa mo nga nahalitan sa naaksidente ka. Ah! Ah! Pagkabusang inyo mga espada, soldado! Wala sa malaing nga buhato ng akong anak. Nakabatiman ka mo. Nga nagpasugot pa na mahal nga hari, nga bulngon siya ni Lira. Ipaubos ang inyong mga espada, soldado. Wala sang problema. Nahinalian lang ako. Mag-ugtong ka lang, mahal nga hari. Kay ginakapkap kong ugat nga nahalitan. Medyo nagasupon lang sa dugo mo. Kung nga hindi mo mahulag ang pihak mo nga paa. Kay may naipit nga ugat sa bahay nga ini, oh. Apang hindi ka magkahadlok. Mag-aayo ka. Mag-aayo ka pagkatapos ini. Lira ka sakit. Inaya lang. Daw sa maunos na akong ginhawa sa kasakit. Inaya lang. Ara na. Nabanyusan ko ng paa mo, mahal nga hari. Karon palihog. Tilawin nga magtindog nga isahanon. Hindi na ako makasarang magtindog nga isahanon, Lira. Ilabi na kay nagaedad na ako. Tilawi lang, ah. Sige. Wala na ako sang nabatsagan nga sakit sa puno sang akon paa. Matindog ako. Nakatindog na ako sang tadlong. Ay! Maayo ka na, mahal nga hari? Lira, anak! Apa nga wala malang ini nakita sang akon manugbulong sa palasyo. Hindi gid man siya basta lang nga makita. O kung mabatsyagan, mahal nga hari. Ari, oh. Imna naman ang unod sa isa ka botelya nga ini. Abi. Hatagan ko ikaw sini, mahal nga hari. Kag imnon mo ini, isa ka be sa isa ka adlaw. Tugtog nga maubos ang unod sang botelya. Kag mag-aayo ka gid. Salamat, Lira. Salamat, gid. Medyo mangin masakit ang pagpangihi mo sa madason nga mga inadlaw. Kag mangin malubog ang kolor sang imo ihi. Daw kasubong balangagin simpunan ini sang pulbos. Apang amat-amat ini nga magatinaw. Tugtog nga madula na sang dalayon ang nagasupon sa mga kaugatan mo. Mga pila ka adlaw ang hulaton ko, Lira. Malawig ng 5 ka adlaw, mahal nga hari. Salamat, Lira. Wala gid sang bisan isa nga manugbulong ko ang nakahimo sini sa akon. Nagakadapat siguro nga ikaw ang buhaton ko nga personal ko nga manugbulong. Kung buhaton ko, ina, wala na sa mabantay kay Sotelo. Ay, oo, gali, no? Bueno, malakat na ako. Apang mabalik ako, agod makigbalita, Lira. Gagho, gali. Hindi lang kunta ni maglapta ang bahin kay Sotelo, Lira. Kung ano siya kaimportante sa aton kalibutan. Makasalig ka, mahal nga hari.
Ato ng mahal nga hari, kagang iya mga soldado. Gindulong sila ni tatay kag mama Dory. Ay, si Sotelo. Mahamuok ang tulog niya. Kinahanglan pa niya sa malawig nga pagpahuway. O galing siya makarecover. Kaniwang sa iya katama. Dotulan na lang siya nga ginputos ang panit. Kalaba na katama sang iya buhok. Nga nagalagtom sa kaitom. Kagang kahimtangan niya subong. Makasiling ako. Nga daw tagumatayo na siya. Dako gid ang nabulig mo sa ginharian, anak. Ilabi na gid sa mahal nga hari. Kag nagapasalamat gid ang hari sa tanan nga ginbuhat mo, anak. Ginbuhat ko lang nagakadapat, ma. Tay? Bueno, iti sang tilion. Hambala nato, Relo. Kag kung sa diin siya dapat dalong. Hapon na. Kag natapos ng amon pagsugilano ni tatay para kay Sotelo. Kag kinahanglan, makahingaga ako sa amon farm. Kag hindi mga prutas o kun otanon ang ato didto, kundi mga herbs. Kag kun ano pa nga mga wild nga mga bulak nga kinahanglan ko para sa akon mga potions. May mga bulak ako nga sa gabi lang nagapamulak. Madamo ako sang dapat nga buhaton. Kag madamo ako sang dapat nga ihanda para kay Sotelo. Sator, hindi pa bala mahimo ibiyahe si Sotelo? Alang-alang pa. Tugod subong pa lang siya nga nakapulupong ko. Kaya di mahimo nga ibiyahe siya nga nagahigda. Tugod madamo ang maduda. Sa diin mo bala siya dalon, haw? Sa lugar nga madamo sang tawo. Para makasiguro kita nga wala sang sekreto nga lulutsan. Ano? Oo, Dory. Kay kalabanan, sa kakahuyan ina naga-eksister. Kahibalo ka, sa tiyon nga matandog ang duta, nagakadula ang mga ina. Gani dapat, ara sa sementado nga lugar sila ni Lira kag Sotelo. At di kundi, ipasimento na lang naton ang likod sang aton balay. Para nga hindi na sila kinahanglan nga maghalin pa dire. Natultulan ng balay naton nga ini, Dory. Kaya sa dalaan ko sa ila, bisan gabi, madamo sang tao. Gani mabudlayan ang mga tao sang reyna nga makita sila. Kun amo, san umugid sila madulong sa amo nga lugar sa tor? Panigaron ko anay ang 3 ka adlaw. Kag paupdon ko sa ila ang duha naton kakabulig. Isa ka babayi, kag isa ka lalaki. Okay na bala sa imo ang balay nga ini, anak? Siyempre, tay. Anak, hindi sigurado kung tubtubsan o bantayan mo si Sotelo. Pero hindi kaihan matakan. Tay, dawala ma ako sang ginadalian, hindi bala? Nabala ka lang ako, anak. Matahom ka, kag bata pa. Kung may magbulo sa kay Troy sa kasing-kasing ko, panahon lang makasiling tay. Apang duda ako nga maabot pa ina. Apang madugay na ito, anak. Osto ka. Apang bisan anhon ko, hindi ko gid malimtan si Troy. Sorry gid tay.
Mira, Ari ako. Duha na lang kitang ari diri. Makaagwanta ka ba lang nga makaupod ako sa malawig? palalawag ka man gali ah. Kuan, palihog ko abi, karot sa likod ko. Ba? Nagpali ng mga pilas niya sa likod. Madali lang ha. Kay makuha na ako sang massage oil. Para masahion ko na lang dayon ang likod mo. Okay? Sige. Ay, salamat. Natulugan na si Sotelo. Magwa na ako diri sa kwarto niya. Mapahuway naman ako Pahamtang man ang buot ko sa ginaistara namon niya ini. Gani makapahuway man ako sa husto. Mabalik ako sa kwarto ko kag magtulog. Kay boss, ma-report anay ako sa shop ko. Magabiyan sa dagarinyo sa pagpamati ang magabatahong magsukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysay ni Catherine, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tunay, kag tampad nga gugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kag sinong nagsiling sa imo? Nga madula ako sa iya? Hindi ako mo sinakatanga. Nga maiskapo sang hinali. Amo gani nga isiling sang nagatawag sa iya. Nga nadala ako sa pagkidnap. Kag pagkatapos, kuno abi, ako lang ang nabuyan sang mga kidnappers. Samtang kamo, natigok na. Kag pagkatapos, mapaligad ako sang pila ka bulan. Kag amo ang pag-resign sa iya. Tungod manggarano na ako. Kag mahimo ko na ang tanan ko nga gusto. Apang sa subong, sugirin lang kami, kung din sa pwede nga makontak. Ano ato nagalinupok? Ano ka? Manilag kita! Ano ba lang mga linupok nga to? Kag dira nagalin sa sulod sa balay nga ina? Kag kay ina, wala ko ginpasugtan ni Hippie nga mag-upod sa buluhaton nila dra. Apang nagsiling sila, nga hindi sila magpalupok. Mintras wala pa nila napatod nga buhi pa sila ni Catherine. Kag amo man si Joyce. Apang, basi kung nabatyagan sila sa mga tinaw ni Rex kag Sunya? Ato naman, hindi na ako makahulat diri. Manawag ako diri sa salakyan, kag magsulod sa balay nga ina. Doon natiktik kanina kita. Oh, shit! Ano ka nagsirinagin ako sa inyo? Nga sa malayo nato sila nga lugar dalon. Pinarangadaan mga tinahon nato sa gwa. Basi kung isa-isa na silang nagkalamate dito. Ginahambalan ko nagit ikaw nga hindi pa nato sila masarangan. Alitse! Subong mo pa'y hambal, ina? Makita ko sa nawong nila ni Rex kag Sunyang kabalaka. Kag ang kahadlok. Basi kung ginakulbaan na sila, nga nadakpan na ang mga tinawon nila. Mag-ampo na lang kamo! Hindi na kamo makaluwas pa! Hindi! Ba? May dala siya nga armas? Taas ang imong kamot! Mga pulis! Kag ginatayaan nila ako sa armas! Kami ang armas mo ngayon! Hindi! Hindi! Naunahan niya ako? Isa pa kabalain nga tikang. Patyon ko, babae nga ini. Si Rex! Kag ginatayaan niya sang armas ang ulo ni Catherine? Wala ka na sa gapo sa tiil kakamot. Gani magtindog ka na direk, Catherine. Dasiga! Hoy, Rex! Anong buhatan mo sa iya? Magtanaw ka na lang. Hindi ako pagbutunga! Paday
Nagpadayon niya ako nga ginatayaan sa pusil sa ulo. Hoy! Kamo! Magwa ka mo diri! Gwa! Sa tion nga hindi ninyo kami pagpagyon, patyon ko ang babae nga ini! Ang mga pulis, amat-amat sila nga nag-aisol. Agud hatagan kami sang alagyan ni Rex. Sir Vincent, nakita ko siya nga nag-abot. Kagtuman ang kabalaka sa iya nawong. Pahigag ka mo! Pahigag! Kagatagi kami sa alagyan! Pahigag! Ang iban nga mga pulis, nagsulod sa kwarto. Kaginhuksan sang gapo si Joyce. Kagang iba naman, nagabantay kay Sonia. Palihog! Hindi ka mo magpalupok! Basi kung mapahamak si Catherine! Pare na sila ni Rex kag ni Catherine. Rex! Nagapangabay ako. Wala sa sala si Catherine. Hindi mo ini dapat nga buhaton sa iya. Ginhigugma ka niya sang tampad. Kagtubtob subong. Ginahigugma kagyapon niya. Wala sa pulo sa paghigugma kung wala sa kwarta! Bah, nagpadayon sila sa paglakat. Sundon ko sila. Rex, hambala nato ni Nising Mayo. Hindi na pag-umira diri si Catherine. Ginigugma mo man siya. Nasakit mo na sa makaisang balatyagon niya. Gani, pabayin na lang siya nga magmalipayon. Nakaibalo ako nga kung matapos ng tanan nga ini. Mapatawad kagihapon niya. Bah, manugwa na kami sa pertahan. Kamo! Dira na kamo kutob! Rex, palihog! Mahal ko si Catherine. Mahal nga mahal. Diyos ko, nalipay ako sa nabatian ko kay Vincent. Kung kwarta ang kinahanglan mo, ihatag ko. Hindi lang siya pagsakita. Mahal ko man ikaw, Vincent. Nakagwa na kami sa balay. Kagpadayon ako nga ginatayaan ni Rex ang pusil sa ulo. Diyos ko! Diyos ko! Rex! Naghagmak siya sa tiilan ko! May nagtiro sa iya halin sa likod namon! Catherine! Catherine! Vincent! Catherine! Sapat ka! May edad na nga babae. Kag may ginuuyatan siya nga pusil. Siyang nagtiro kay Rex. Ginhatag ko sa imo ang tanan. Ginpailisan. Kag ginhatagan sang poder sa kabuhian ko. Apang ano? Gintunto mo lang ako, Rex. Bayaan mo man lang gali ako. Wala ka ba kahibalo kung ano kasakit sa akon? Sapat ka! Sapat ka! Nagpalapit siya sa mga pulis. Kagin-surrender niya ang armas niya. Sino siya? Nagintiro niya si Rex? Siya si Mary Rose. Kag nakarelasyon man ni Rex. Ano? Subong, dodamgo lang para sa akon ang natabo, Vince. Ang laom ko,
kung katapusan ko na sa kamot ni Rex. Hindi ko pagtugtang nga matabuin na sa babae nga ginapakamahal ko. Mahal ko man ikaw, Vincent. Catherine. Hindi ko gid siguro mapatawad ang kaugalingon ko. Kung may natabo nga malain sa imo. Paano gini si Rex? Wala mo na bala siya ginahigog mo? Sugod pa sa makita ko siya liwat. Napamatud-an ko sa kaugalingon ko. Nga wala na ako sang bisan jutay nga balatyagon sa iya. Sorry man nga ginlikom ko ini sa imo, ha? Ano eh? Nabuhat ko lang ato tungod hindi ko gusto nga madula ka pa sa akon. Vincent! Nalingawin ka mo sa ginlantaw ninyo sa TV, ma? Pa? Nanamian ako sa istorya. Amo man ako. Uy. Be. Ma? Ma? Ako na mabukas. Sige. Hi. Hi. Flowers for you. May dala kami nga pagkaon. Ma? Dali. Magsulod ka mo. Oh. Vincent, Inday Joyce, kamu gali. Dali, magpungko kamu dire. Dali. Dali ka, Joyce. Joyce, ihatag sa akon ang dala mo. Kaibutan ko ini sa lamesa sa komedor. Kamusta gali ang natabo sa hearing ninyo kay Sudya kay na? Sa tanan nga sila nga nabuhat niya sa amon pamilya. Sigurohon ko nga madunot siya sa prisuhan. Kagkabay nga makaangko na sang kalinong ang kalag ni Rex. Ano ang natabo sa babae nga nagtiro sa iya? Basi kun mahilway siya. Tungod nagwa, nga ginpangapinan lang niya si Catherine. Bisan nga ang matuod. At tuman siya dito sang gabi nga ato. Agud panilagan ang tanan nga hulag ni Rex. Kagdala man siguro sang kalain sang iya buot kay Rex. Kun nga ang nabuhat niya ato. Hindi ang bahin sa matahong nga balita nga inaanggin ka rin namon dire ni Joyce. Ano? Ay, ano man gali, Vince? Gusto ko tani nga pangayoon ang inyo panugot nga magpakasal kami ni Catherine. Uy. Be. Yes, Catherine. Will you marry me? Yes, Vincent! Yes! Kagusto ko, inang simple lang ang kasal. Kag si Joyce, among akon mangin maid of honor. Good start ini para sa akon. Pagkatapos, tunan ko man ang mga palakat sang kabuhian sang pamilya. Kag sa bulig ninyo, syempre. Kag kung okay na ako, sigurado nga makasalapo man ako sang lalaki nga mahigugma sang tampad sa akon. Inang ginahigugma niya ako, kung ano ako, hindi tungod kay may kwarta ako. Correct! Ang aking hinahanap, ang pagkatagal-tagal-tagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tabay.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Catherine nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Tunay, kag tampad nga gugma. John Marni Mukal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Villa Catarina. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you till the moon
Kag karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Villa Katrina. I'll forever thank my God for having you. Anong natabo sa imo? Ngangara ka sa sulod sa sako? Hinsulod ako ni Mami. Ano? Ginsulod ka ni mami mo sa sako? Oo, Dade. Dason, ngara na ako sa sulod siyang sako. Nampak niya ako sa ulo. Kag napilas ako. Tita Faye, nagakurog siya sa kahadlok. Makaluluoy mo na nga ako, anak. Hindi ka makahadlok, Jenny. Ari na ako, ha? Jenny, kari ka ah. Liguon ko ikaw. Kay basa ka sang balhas. Dali na ah. Pailisan ko ikaw dayon sang bayo. Sige na, Jenny. Anak, ari na ako. Sige na. Magkupad ka na kay Tita Faye. Oo. Dali na. Kay liguon ko ikaw. Kagbulngon ko dayon ang pilas mo, Jenny, ha? Oho, nagatalалamos ang sipon mo kag luha. Nakaabot na ako. Kag malinong, tungod ginsulod ko si Jenny sa sako. Kinahanglan nga makagwa na siya dito, kay basi ko mag-abot si Gabriel. Sa din ka magalin? Gabriel? Madali lang. Masulod anay ako sa akon hulot. Ibutang kong dala ko. Ari ang kwarto. Ang sako? Bukas na? Nakagwa si Jenny? Nakuha ko na sa sako si Jenny. Amo gali? Nga ba na nahimo mo ini sa bata, Madilain? Akig ka pala, Gabriel? Dede ko makapati nga mahimo mo ini kay Jenny? Napadudla ko lang siya. Anong nga ginapadudla? Kag anong sara niya? Madamo! Katigabis ang ulo sang bata nga to eh. Bisan ano pa nga sarang nahimo niya, hindi ka dapat maghimo sa amo sa tunga kaakig sa iya, Madilain. Kagangarabuhat mo ito sa iya? Akig ako sa iya. Kag amo ato nga gindisiplina ko siya. Hindi ato disiplina. May plano ka nga patyo ng anak naton? Sugiri ako. Nga akig ka sa iya? Magpasalamat ka nga sa iya ko ginapaupok ang akon kaakig sa ibo. Madilain? Anong bot mo silingon? Mulain ka, Gabriel. Kagtagsa nga makita ko si Jenny, madumduman ko ang tanang nga kasakit kag pag-antos nga ginhimo mo sa akon. Halin pa sang una. Ano? Ginapilit ko nga malimtan ang kaakig nga nabatsyagan ko sa imo. Ginapilit ko nga mabuhiliwat ang akon paghigugma sa imo. Apang ginrip mo ako, Gabriel. Hindi siya bunga sang isa kapag higugma. Bunga siya sang kalain mo, Gabriel. Malain ka! Kag makuha lang ina, kung magtubos ang sala mo sa akon si Jenny. Amo gali. Amo gali. Apang hindi mo pag-ipo-upok ang kaakig mo kay Jenny. Akong timanusan mo, Madilain. Mabaton ko bisan ano pang buhaton mo sa akon. Hindi lang si Jenny. Tungod wala sa sara ang bata. Isa lang siya kabata. Nagatinguha sa gani ka palanggaon mo? Apang mo pa sinagin buhat mo sa iya? Madilain sa akon ipaupok ang kaakig mo sa iya. Pwede ba na? Sa akon. Tungod amo ina nagakadapat. Tanawon ko lang, Gabriel. Tanawon ko lang kung may mahimo ka. Apang kung hindi, sorry lang. Bangod si Jenny. Amo ang matubos ang sala nga nahimo mo sa akon.
Nabulong ko ng imo pilas. Kag tandaan mo gid ha. Hindi ka na magpalapit sa imo, Iloy, kung wala ka niya ginatawag. Nga alula haw. Nga ngakik si mami sa akon. Nagainit lang gurong ulo niya Sunda lang ako para nga hindi ka na masakit. Ate, oo Lola Fe. Wala gid ako magkuna-una. Nga nagahupot sang kaakig sa akon si Madilain. Ang naom ko kung kinahigugma niya ako. Wala ko magluib sa iya. Nakaibalo sina ang Diyos. Apang nagsala siya. Nagsala siya sa paghatag sang lain nga kahulugan. Kag subong, si Jenny ginahandom niya nga timadusan. Apang si Jenny isa lang kabata. Diyos ko, wala kita ko maghuna-huna. Apang tinguhaon ko nga magbalik ang paghigugma niya sa akon. Kag sa sina, base parang kung palanggaon niya si Jenny. Makaluluoy man si Jenny. Makaluluoy sa ginabuhat ni Madilain nga pagpaupok sa iya kaakig. Makaluluoy man ang akon anak. Hi, good morning. Wala ka pa maglakat? Adlaw na ini Ginahulat ko lang nga makabugtaw ka. Gali. Ara ng pamahaw mo sa lamesa. Gusto mo ba nga dili ka makaon sa bed mo? Dalong ko diling tray mo? Hindi na. Makahuluya sa imo. Ano nga makahuluya? Para sa imo, buhaton kong tanan Madilain. Pagod, luyag ko nga higugmaon mo ako liwat. Sino nagsiling sa imo nga wala ko ikaw ginahigugma, Gabriel? Nakahibalo ka nga bisan ang akon kabuhi. Ihalad ko sa imo. Kag si Jenny, batulan mo bala sa liwat ka palang gaon? Hindi pag ihinambit sa akon si Jenny. Ginakaugtan ko siya. Madilain? Bayain na ako. Luyag ko nga magpahuway pa. Sige. Sige, Madilain. Marakat na ako. Ato na siya. Ano palang natabo sa akon? Nakahibalo ako nga ang matuod. Ginahigugma ko si Gabriel. Apang nagabalik sa ako ng kaakig sa iya. Kung madumduman ko si Jenny. Ano pala natabo sa akon? Ano pala ang natabo sa akon? Lola Fe, dito lang ako sa may hagdanan Mahulat lang ako dito kay Daddy. Hulata lang dito si Daddy mo, Jenny. Kag hindi ka lang magpakita kay Mami mo, ha? Oo, Lola. Ay. Makaluluoy man nga bata ining si Jenny. Nakahibalo ako. Nga dako ang iya paghandom. Nga makaangkon sa pagpalangga sang isa ka iloy. Apang gindingot ina ni Madilain. Nakita ko si Jenny. Nagapong ko siya sa may hagdanan.
sa ikatatlong halintang sang hagdanan. Samtang ginasabak niya ang iya munyeka. Kag nagalantaw siya sa gwasang kudal. Tita Fe? Madilain? Di na si Jenny? Ay, ato siya sa may hagdanan. Nagahulat siya sa pag-abot ni Gabriel. Amo gali, palapitan ko siya. Madali lang, Madilain. Nga tita? Anong kinahanglan mo kay Jenny? Wala ako sang kinahanglan sa iya. Luyag ko man nga magkadto sa hagdanan nga ina. Basi kung sakiton mo naman siya? Ano? Nga buhatan ko ina, tita. Gusto ko lang magtulot-tanaw sa palibot. Sige, dira ka na. Ato na siya. Nagkadto siya sa may hagdanan. O Diyos ko, kalait sa pamatyang ko. Kabugdaw naman sa palibot. Ari naman sa palibot si Katrina Vergara. Ari naman siya. Ara si Jenny sa hagdanan. Wala siya makahibalo. Nga ari ako sa iya likod. Ari naman. Nagabukal naman ang akong dugo sa iya. Madumduman ko naman ang pagtraidor sa ako ni Gabriela. Ano abi kung itiklod ko siya? Mabali siya kung magtupa na siya sa duta. Amo na ining kahigayunan nga makabalos ako kay Gabriel. Amo na ini. Nakita ko si Madeline. Nag-aamat-amat siya palapit kay Jenny. O Diyos ko, ano naman ay hanang buhato niya? Basi kung itikwang niya ang bata sa hagdanan, kung magbalikin ini sa iya, mabaligid ini. May nagapungkog aso sa tupan ni Madeline. Kag amat-amat ka nagahurma ini nga isa ka babayi. Hindi. Si Katrina Vergara ina. Siya gid ina. Kag nagayuhom siya sa kay Madeline. Kag ginatulok ni Madeline si Jenny. Diyos ko. Hindi lang kuntani si Madeline magpati. Nagpalapit si Madeline kay Jenny. Madeline! Hindi! Tita Fe? Nadula ang aso sa panulog ko. Nadula si Katrina Vergara. Wala na siya. Kag nagatindog si Madeline nga nagatulog sa akon. Lola Fe! Si Mami! Dali. Magupod ka sa akon. Ginpalayo sa ako ni Tita Fe si Jenny. Naaayan? You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you. I'll forever thank my God for having you. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasubon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa
kasaysayan. Villa Katrina, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!